Action Radio Philippine Standard Time, las 6:36. Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes, sa 10 na bulan sang Hunyo, tuig 2022. Anano naman nga mga balita kag isyo ang aton talakayon para karon nga adlaw. Uy, 20 pesos kuno nga pagnubo sang bugas daw ka imposible kung pamatian ta ang incoming dar nga hipe. Protesta naman sang Department of Foreign Affairs. Ano naman ini? Isa kagatos ka sa kaya dagat sang China, ara naman ka utaw-utaw sa West Philippine Sea. Ba, daw hindi magpasaway. Ari ho, kontrobersyal nga isyo. Congressman Prospero Pichay Jr. Uy, din convict sang Sandigan Bayan angot sa 78 milyones nga pondo sang Water Agency. Aber, daylayon tayni nga mga balita kag isyo nga idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako ang mabulig sang D3 Bayo sa pagkakasag kagaw nga nagtapik sa aton kalawasan. D3 Bayo tambal sa ubosipon kagilanat, tagka 14 pesos lang produkto sang klinika. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, Action Radio Philippine Standard Time, las 6:39 na. Nya daw kay posible isa sang ginpangako sa plataporma di gobyerno sang magapungko nga presidente Bongbong Marcos Jr. amo nga padubuon ang bugas sa 20 pesos. Suno kay incoming Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III kahapon niya ang pagpanubo sa 20 per kilo daw kabudlay malabot, daw ka imposible. Sila niya ti alam mo, kahapon ga monitor ko saya di niya kabudlay realistic man ang presidente nga magsiling siya nga handom niya nga panubuon ang presyo sang bugas. Pero do kabudlay gid. Pila ka mga rason ang ginplastar ni Estrella kahapon amo ang pagsaka sang presyo sang gatong. Kita mo lang na, ang gatong bisan sa presyo sang bugas may angot siya. Pagsaka sang presyo sang mga abuno, mga pestisidyo, nya bangod sini, daw ka imposible nga mapanubo naton ang presyo sang bugas sa 20 pesos. Nya ang matuod lang, kabudlay mo, paano naton panubuon ang presyo sang bugas kung ang pag-ibwal sang presyo sang abono, pestisidyo, kag iban pa, hindi mapunggan. Ang punto dira, nga kabudlay gid, magluwas lang. Nga kung ang gobyerno magdesisyon nga isubsidize siya ang tanan nga mga mangunguma. Ilibre ang abono, ilibre ang pestisidyo pagkatapos ang produksyon baklon sa gobyerno. Pareho sa nagakatabo sa iban nga pungsod. Pero kung mag-amo ining plastada subong nga porte, daw imbes nga magnubo, daw mapasaka pa 6 pesos ang presyo sang bugas. Amo ning pananawan niya ni Estrella III. Niya daw kabudlay, kag daw ka imposible.
Pero hulaton ta kung ano ang matabo sini. Base kung may napinsaran man niya si Presidente-elect Bongbong Marcos Jr. nga pagi para nga mapanubo yang presyo sang bugas. Hindi lang kita magulat ya nga ma-import kita nga tampukan ta bugas, imported ang pungsod Pilipinas kay sigurado mapututikoy purdoy ang mga mangunguma. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasais 42. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. kaya Kasi tumakami tinagaman nga amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa Yung sinasa. Philippine Standard Time, lasais 48. Daw wala kita ginatantanana sang pungsod China o kung pungsod China. Ang Department of Foreign Affairs kahapon, nagprotesta naman. Nagbalik naman ang mga isa kagatos kasakayan dagat sa Julian Felipe Reef dira sa area sang West Philippine Sea. Daw kabudlay gino. Daw hindi masaway. Daw wala iaga pamati ang China. Ambot kon ananugid. Pero daw pamatyag ko luyagid ang kunon sang China ang aton ginapanag-iyahanda sa West Philippine Sea. Grabe na nimong sang tuig 2021, remember, mga 200 man to kasakayan dagat ang nagpautaw-utaw da sa West Philippine Sea sa diin ginakabig naton nga aton. Bangod sa mga diplomasiya nga protesta. Diplomasiya kay man hindi man ta kasarang singgit ka mag-akig sila ka magdeklarar gira kay kaluluoy kita. Di kundi diplomasiya nga protesta. Bangod sadto, mayoriya sang ilang mga sakayan dagat nagbalik sa China pero madamo ang nabilin. Nga amo ining kabangdanan ko nga ang aton sini pungsod Pilipinas nagasiling illegal ang ginahimo nila. Ang pagtiner nila dira sa aton kadagatan nga ginaklaim ang malain ka ginaklaim nila nga ila. Pero sa international law upod na ang 1982 nga United Nations Convention on the Law of the Sea o kon UNCLOS, ang final finding kag binding sang tuig 2016 arbitral award nagapakita nga aton ina nga hindi dapat lapason sang anuman kag sinuman nga kapungsuran. Amo ina ang desisyon. Wala ginarespeto sang pungsod China. Di karon ara naman sila, isa kagatos naman ang nasiplatan. Ginalabugay nila ang aton kadagatan. Remember nga naga-import kita sang isda ning galunggong, madamo gani sang nagapalayag mga aligasyon nga posible ining tunilada por tunilada nga galunggong dira man ginakuha sa West Philippine Sea sa aton dagat. Ang malain kay aton dagat ginakuhaan galunggong ginakuha sa China ibaligya sa aton. Ginagisa kita sa aton kaugalingon nga mantika. Daw hindi naman amo. Nagapakigabyan ang China kag ang pungsod nagapakigabyan man sa pungsod China. Luyag naton kag sendi makigabyan gigita kay wala ta mahimo. Pero
tilo-tiluan makita sang China sa tion nga may kalamidad purti man bulig nila. Ang buot silingon daw hindi ko kaintindi kon ano gid ang sa likod sini interest sang pungsod China kung nga nga daw kuhaon gid nila ang West Philippine Sea. Arang manggada kung sa bagay, purting manggada sa West Philippine Sea. Kag tiga sulubraya ang pumuluyo sang China ngang iba nagaistad na lang sa baybayon amo ng rason siguro nga base kon luyag Manila nga mag pangangkon sang duta nga indiila. Gasiling kita nga indiila kay may desisyon mo ang international law nga inangabahin iya sang pungsod Pilipinas pero wala iya ga respeto sidang China. Ara naman ginatos naman kasakayan dagat ang nagalambiyong dira sa West Philippine Sea. Ang ato nastala kita sa protesta, wala matabay mo. Kung ipaagit sa pursa, basi ko madunlan kita. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 52. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale
COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga Philippine Standard Time, Lasay 58. Kahapon, na-monitor naton, anong natabo? Ang Sandigan Bayan, nagpamatbat, Porteho, grabing pamatbat Sandigan Bayan bato kay Surigao del Sur nga kongresista Prospero Pitsay Jr. Anong natabo? Guilty siya sa 3 ka counts ang grap may angot sa mismanagement. Mga 780 milyones nga pondo sang Local Water Utilities Administration. Ano ang desisyon sang Sandigan Bayan? Ang desisyon sa 66 kapahina na pisahan Hunyo 7, ang Anti-Graft Court 4th Division nag-convict sa Anayluwa Administrator nga si Pitsay kay man nag-administrador ini siya sang luwa. Dalasa pa ang iya Deputy Administrator nga si Wilfredo Pilio Jr. Ano ini? Acquire nila ang 60% nga voting stock sang Laguna-based local Trip Bank Express Savings Bank Incorporated nga ginapanagyahan sang Willix Group Incorporated kag Forum Pacific Incorporated. Tibangod sini si Pitsay kag Pilio bilang resulta ginpamatbatan nga mabilanggo na pulo o kon anom tubtob na pulo katuig kag tagsa ka count pa ti tatlo ini ti pilak tuig ini total 18 tubtob 30 anyos kag ang masakit pagid kay ini sila hindi na makapangalagad sa anuman nga posisyon sa gobyerno. Sakit-sakit nga pagpapanaog sang penalidad. Kay man siling sa Sandigan Bayan si Pitsay kag Pilio nakahimo
sang dako nga sala sang gobyerno bangod gin-acquire nila sa Express Savings Bank Incorporated nga wala sang mga pag-agi sa husto nga proseso. Dapat ini-aprobahan na isang presidente. Dapat aprobahan sa Department of Finance, Bangko Sentral ng Pilipinas, Monetary Board, kag Office ng Government Corporate Council. Amo ini ang ara sa dalom sang Akta Republika 87-91, ining General Banking Law of 2000 Administrative Order number 59. Ginlapas nila ini. Wala sila magagi. Minihay kag nihoy, wala gani magpangayo sang pahanugot sa presidente. Amo ini nga ginpamatbatan sila sang puwerte 18 tub 30 anyos. Ti masaka magro niya ang kaso sa Korte Suprema. Pero ti puwerte ini nga kwan base ko ni affirm sang Korte Suprema ba? Pitsay ha? Base kon manimaho sa bilangguan. Grabe. 780 milyones. Amo ni siya ang pondo nga gen kuting sa Water Agency Fund sang Local Water Utilities Administration. Porte ba? Grabe nga balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 7:02. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Life Extension. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya ginagamat-amat evacuation pumansak ka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sa Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Kabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!